Klase kag trabaho sa Iloilo City Hall kansilado bungod sa malain nga panahon. Samtang lokal nga pangluha nagapanghanda na sa pista minatay. Nagpagawa sang abiso si Mayor Jerry Treñas nga nagakansela sang klase in all levels tutob alas 11 sa aga subong nga adlaw. Ini kasunod sang rekomendasyon sang City Disaster Risk Reduction Council nga padayon ng monitoring sa lakat sang panahon. Base sa record sang DOST Pag-asa, kasarangan tubtob mabasko nga ulan ang lauman sa hapon kag sa gabi. Sunod sa alkalde, importante nga makapauli ang mga kabataan para malikawan nga mabasa kag magmasakit. Nakaalerto ang Iloilo City Operations Center sa paghamuno ni CDRMO Head Donna Magno para magbantay sa sitwasyon sa mga suba, lakip na ang mga pamalay nga yara malapit sa coastal area. Sa piyakabahin, nagdeklara naman si Mayor Jerry Treñas ang half-day para sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Ini para mahatagan sa kahigayunan ng mga empleyado nga makapauli sang temprano kag makapanghanda para sa piyesta minatay. Sa iba naman nga pampubliko kag pribado nga mga opisina, ginahatag sang alkalde ang pagdesisyon sa pamunuan depende sa mga rekomendasyon sang ilang mga HR department. Sa piyak nga bahin, nagpagawa sang mando si Mayor Treñas sa tanan nga nagabugos sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga i-activate ang response cluster para sa madasig nga pagresponde sa emerhensya. Ini ang kabahin sa pagpanghanda sang lokal nga panguluhan para sa Kalag-Kalag 2022 o kon piyesta minatay. Kinpasaka naman sa blue alert status ang monitoring, ilabi pa nga may yara sang weather disturbance nga ginabantayan. Ginmandoan man ang Public Safety and Traffic Management Unit nga magbantay sa dalanon, ilabi na ang malapit sa mga dalagko nga patio para malikawan ang pagpugok sa trapiko. Bilang pahanumdom, ginapahanugutan na ang pagbisita sa mga sementeryo basta vaccinated kag nagasunod sa minimum health protocols. Isa pa sa bantayan ang mga pagdamo sa mga pasahero sa mga terminal kag wharf bangon sang pagpauli sa mga residente sa ilang mga probinsya. Ginapanawagan gini Mayor Treñas sa pumuluyo nga maging safe ang obserbasyon sang piyesta minatay subong nga tuig. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.